Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Saliwat mayong gabi, kamusta naman mapalangka naman tagpalamati region-wide palakad kita sa Nabilin 52 minutos. Karon nga adlaw Biyernes, Friday night, petsa 18 bulan sang Setyembre sa gihapon nagapabilin sa tuig 2020. Sa Biyernes na mga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan si Randall liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa aton sining nga news team aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sining kapulisan Central Southern CAG Northern Negros. Of course, ang ato sining Patrol 2, Crosswind Patrol, kay na pa nagalambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod, may ginrespondira na kay sa ka-shooting incident. Anano pa nga mga eventualities from where the action is sa Friday night. Inaiga-respondiran sa gihapon ni Action John Diaz, back-to-back sa ato nga piloto. Was-was ko na may Ariel ang kormais, importante wailang balisya, Aksyon Papang, Nixon Tahom. Aton mga pagbantay sa update sa mga nasyonal nga balita kag international news center sa Aksyon Radyo Bacolod, Buylog naton, Puwersa, Aksyon ang Dipensor. Update kita sa aton sining mga technical partner diri sa Studio A sa Master Control sa technical side. Buylog natin ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilio. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talog, Ciudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa
Nakilandan ang inyo sinialagad, ang korman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin, 49 minutos nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Para nakaplastar na si Mr. Mrs. Homer Kahipo. Ang bilog nga pamilya, si John Ong, ara naman nakatutok sa aton sila nga pagpangalagad. Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr., si Nog John Bilonyo, plastado na. Sila ni Robbie Rosmi, si Albs, si Ives sa pool, ara na, nakaplastar na, nakatutok na sa aton sila nga pagpangalagad. Si Maninay ni Nefe Campaniel ho, ara na siya, check attendance sa kuno. Si Marjorie Bolontati and family, dira sa Florenceville, ara na nakatutok sa aton sila nga pagpangalagad sa Action Night Patrol Program. Si Toto Samuel Castillo Armita, ara naman no. Sila ni Miller Sikinya Kanyete, nakaplastar na kag nakaposisyon na. Sila ni Rogelio Oy kag Sid Peralta, ay puwerte ang aton nga mga suki nga tagpalamati. Way gedya punaw steady Paul. Unang aban sa ato sila nga pagpangalagad, of course, kinadulong sa inyo sa Kalawan. Para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang ini mga porsyon sa aton sila nga pagpangalagad, ginadulong sa Kalawas ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Nagabuli ginitat na ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea na makaangkon kita sa ginatawag nga kidney stones. Malahalo ni klase balatian. Inibangod kung nagainom ka sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, ang resulta maayo ang imo silinga pagpangihi. Nagatino ini sang aton nga urinary tract. Nga sa diin diri nagatubo ang ginatawag nga kidney stone. Kung ano pang ginahulat mo, mag-inom na sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. That's why sa iyo sini nga pagpamalaklon, padulong sa grocery store, lista ha, para hindi ka malipat. Tandaan ang ngalan, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pag ang unang porsyon sa ato sila pagpalagad, of course, kinadulong man sa Kalawan sang Evergreen Herbal Capsule. Ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, nagalimpyo bulig, nagapabakod kag nagabalansi sa sistema sa aton siningalawas.
Time alas 10:17 na ha. Balikan ka to sa patrol to Cruiser Patrol, balikan sa Action John Diaz sa yagyapon nga pagtutok siring shooting incident nga nagaluntad karong mga gabi dira sa may atubangan sang Trinity School sa may Villa Angela subdivision. I think sa kopya ni sang kwan sang barangay Vista Alegre, no? May natiruhan karon nga gabi sa kay siring Toyota Vios. Yari ang follow-up sang patrol sa pinaka-latest nga investigation. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa Action John Diaz sa report dyan. May gabi, please screen. Maayong gabi at sanarek, may gabi sa tandanan nga mga ka-aksyon. Buwas na ko mga kanta sa ton mga ka-aksyon kay gasanta manda na mga balitaan subong. Gani man. Oo, ang kanta na reservata na buwas kay para do mayo-mayo blang tingog tao nga kondisyon na. Anyway, karon yung gabi live kita mismo nag-report dari sa mga itatapaan. So, Opisina ni Police Major Charles Station Commander sa Police Station number 4. May katanan na sa investigations sa kapulisan. And so far, ang pinakauli nilang update kay mga impormasyon lamang nga natito may kangtanan siling shooting incident nga nagluntad siling gabi. Ang lugar sang incident sa mga redaction sa Tubang sa Trinity Christian School sa barangay Villamonte sa Bacolod at nga ang salakyan sa naging biktima, no, ang amo ni si Mark Anthony Cubos, 30 Jan. Action direct. I-check ko lang, tubos or kubos? Confirm karon nga gabi nga it's Cubos. Hindi T, kundi C. Yes, action direct. Mark Anthony Cubos. Kastang purok kamoting kahoy, sir, no? Purok ano ni sir? Barangay 4 action direct syudad sang Bacolod, no? Purok Kamuti Kahoy, Barangay 4. I-check, i-confirm to Dre kay Pilang edad ni Kwan? Pilang edad ni Cubos dyan? Ari masukod natin karong gabi. Dyan? Action direct. Pilang edad ni Cubos ni? Wait, na-confirm to na lang siya kay Police Major Charles Rivera. Tapos bro dyan, antes kay Charles Rivera ba lang, Hepe Station number, pakiklaro lang ay, Villa Angela, subdivision, itakuli, ano naman, Barangay Villamonte? Yes, now again, sa Tubang, sa Trinity Christian School, Barangay, Villa Angela subdivision, Barangay Villamonte, Surat San Bacolod. Villamonte, not Vista Alegre. Yes, not Vista Alegre. Kaya ang Vista Alegre pasulod to action direct. Dili niya sa may tubangan dito sa eskwelahan. Okay, sang Christian Trinity School? Trinity Christian School. Trinity Christian School. Yes, action direct. Dara na ba nang tabo ang insidente? Yes. Okay, sige, proceed. Sige, joining us tonight, dito sa area mismo sa Station number 4 is Police Major Charles Rivera, ang Station Commander sa Station 4, mga kapson. Sir, may gabi live ka sa Action Radio po natin si Action Eric Magbana, sir. So, may gabi man sa listener sang Action Radio. Sir, so far, sino sir gini ang biktima? Anong pinaka-latest investigation sa Station 4? May angot silang shooting incident, sir? So, kanina mga tak na alas 7 ang gabi, may nagluntad na shooting incident dito sa may silid sang eskwelahan sa may Villamonte. Kag ang biktima ginkilala kay Mark Anthony Cubos. Okay. Igumban. Bali 37 years old din siya. Pila? Kamuting Kahoy, Barangay 4. 37 years old, kamuting kao, Jan, 4, no? advice na palihog kay Major Rivera, blang tingog ya, medyo tunog-tunugon niya, kay kahinay, gid kayo, tapos basi mapalapit-lapit ya, ang ba ya bala sa mouthface ang aton cellphone, kito kahinay, gid eh. Yes, action direct. Anyway, sir, anong pinaka-latest sa investigation? Paano, sir, natabo ang shooting incident, sir? So, based sa information na ato nakuha dito sa area, nga ining suspitsado, gintambangan ini siya tangkulang sa lakyan. Okay. And then dito nga gintiro ini siya. So far ang aton subong ang aton nga investigation ongoing. Hindi pa gid naton maistorya in biktima yung Malawi kay ongoing treatment ayun siya. Nakulong siya sa ospital, sir. Yes sir. Oo.
So, ikiliwat, bali nagalakat sa dalan, malay sa salakyan, may nagahulat na nga daan. So, pag naton makakuha ng real scenario, kay ang aton information nga nakuha dito, that ang according sa iya, nakabati siya linupok. So, amoy na nga, pero nakita niya may nag-standby na nga salakyan nga pula. Okay. Yes, sir. And then, hindi pagit sir ma-identify kung pinakabilog ang suspect, sir. Hindi pag naton ma-identify, unless lang nga may storya din natin matulid din yung biktima. Okay. Tapos sir, confirm lang, siya lang isa or may ibang sang upod? So, siya lang isa sa salakyan. Sa salakyan? Oo, niya. Okay. Sir, kung nato nakamanage siya nga magbiyahe pa halin sa may Trinity pakadto sa Helvetia Heights sa may checkpoint kaya nakapangayo bulig. Anong iya sitwasyon sir na mga pinasa sir nga doon nakamanage pa sa sir nga makalakat igo sa salakyan? So, nakapangayo siya sing bulig kag ang salakyan na manage man nga ma-drive. Okay. So, dito kag nangayo sa sing bulig sa dito sa check-up points area. Ano mga pilas yan sir? So, initially may pilas siya sa ulo and then sa dughan nga parte. So, meaning dito posibilidad na conscious gid siya sang going pa dito sa may lapot sa Helvetia Heights. Yes, so conscious. So, meaning sir nakapangayo sa bulig sa pulis, ang pulis na dala siya sa ospital. Ang immediately nagtawag ang aton pulis ang rescue. And then nag-proceed man gilayon ang rescue dito. Private or public sa hospital sir? So siya sa private hospital. Private hospital sir. Yung igo sir dito sa salakyan niya sir, ano ni sir ang mga igo sir? So may igo dito sa tubang and then sa likod sang driver seat. Okay, mga pilata natin. So initially, pag natin ma-determine, may duwa ka makita nato dito ng igo sa tubang and then mga pulo sa may likod sa driver seat. Okay. May mga recovery sir, ang SOCO sir, so nag-investigate sila. Yes, so may 12 ka empty shell atong na-recover dito sa area, sa crime scene. Okay. So, in terms of motive, may ara na kamasuin na lantaw or medyo mabuluday pa subong, sir? Yeah, ongoing. Pasubong aton nga investigation, di pag naton ma-determine ang possible motive. Ulat to naton yung biktima nga siya man mismo makabulig kagaganos di siya ang iyang kaugalingon. May possible yan, sir. May mga CCTV dito sa area, sir. Ito kadulong, gano'n. So, isa pa ina sa amon nga ginahimo nga posible nga ma-capture ang CCTV and then makahatag man ka lead. Sa inyo, yes, sir, wala na siya record, sir, si Cobos. There is Station 4, hindi pagid ko maka-determine because nga ongoing pasubong ang aton nga investigation. Aton iniga check dito sa area wherein nga dito siya ga-reside. Oo. So, possibly may mga makakandak kita background check sa iya. So, subong, sir, ang ginaulat na lang gid ng iyang statement. Yes, sir. Oo. Pag mga information. Ang salakyan under custody siyang Station 4, sir, pero for investigation, inakasoko, no? Yes, sir. Oo. After nga matapos kasing SOCO ang ilang investigation, ato na immediately turn over sa rightful owner. Sa taliya? Yes, sir. Oo. Okay. Action, Eric? Jan, point of clarification lang para kay Major Hiber, no? Gusto ko matulid ni, no? Arasa pa sa linya mo dyan? Yes, actually, turn over ko si Police Major Charles Simeon. Okay, si Chief Inspector, Police Major Charles Sever, ang hepe sa Station number 4, kay matter of clarification lang kag point of clarification. Now, Major Heber number 1, anong sitwasyon, paano ginatabo bilang insidente? Could you give us a scenario? Ano ni ang sitwasyon? Paano na natiruhan siya? Anong plastada si Major Heber? So, sir, base kita sa mga information nga aton na baton, why pagkikita clear nga information gid
kay it's because nga ang the only person nga mga tagsaton sang klarong information is the victim himself. Kay hindi pagid siya naton maistorya ting ma-kompeto. It's because nga ongoing treatment siya subong. Mhm. So hindi na ito ma-establish kung paano natabong silenti, is it nga ginsunod siya, may nagasunod sa iya, or ginabantayan na siya nga daan nga maglabay sa sina nga lugar, kaginparakan sa lutang, Major River, sir? So hindi sa pagid maklaro. It's because nga ang information naton nga nabaton is that ang talakyan nga pula nga naka-standby dira amo ina ang possible naton nga suspect. And then hindi pagid ma-determine o kung ginalaga siya o kung nakapundo, it's because nga why makitaan sa aton mga information, why man nakita sa why makita so kung why kita nakakuha sa information gid. So ongoing pagid ang atong investigation sa subong. Okay, so sa lakyan, hindi ta ma-determine. Ang ginay-refer mo nga pula nga sa lakyan, mo ang inuba ni nga sa una namong interview, amo nang nasaksyan sa mga suspect. Ongoing, yes. Bali kulang sa lakyan. So posible, it could be possible nga nagastan ba nga sa lakyan da kag ginawla sa silang lugar nga maglabay, amo galing ang paghimo sang krimen. Posible man ina action, Eric. Okay. Number 2, do ano kadamo, it could be possible hindi na isang suspect na naghimo sini krimen. Considering ang igo, according sa imo 12 empty shell na recover, so hindi lang posible isa ang naghimo sini. So far hindi ta pagid ma-determine kay ang hindi malantaw gid no ang aktual nga senaryo kung pila gid ang suspect. So magahulati kita sir sa sa information sang victim. So 12 ka pasiyo sang ano nga kalibre, sir? Hindi pagid naton na in caliber. Okay. According sa imo, ara pa si Major River. Okay, balikan ta si Major River, no? Ang ginapamatian niyo si Police Major Charles Sever, ng hepe sa station number 4, no? Sa atong sining interview. So, balikan ta liwat si Major River, no? So, sir, as to sa motive, pamangkot kina ni Jan sa imo, di pa nimo ma-establish, siguro ti ma-exert effort pa kamo nga mag-check sang background sini sa iya, ano ang ginibla ang pagkataho ni Mark Anthony Cobos, no? Kung Kubo. Kuan siya Kubos Nga may esa punta, no? Anong ubay sila sir? Ano negosante ni siya, no? Hindi man? Hindi man. Why man siya nakakuan sa aton ang iyang nga obra. Why man siya upod, di bali siya lang isa ni? Yes. Ang igo, ang ambal mo kinang igo ya sa dughan sa ulo, so it could be possible nga ara siya sa hindi mayong sitwasyon subong. So ang nakakuan man siya kagina, no? Nakapangayo man sa kag according sa aton nga police dito. Nga hindi gid man siya kuan gid nagaistorya pa siya. Okay, so hopefully maka-recover siya kag amo nang sili mo permi nga naga-rely ka mo whatever statement gipagawa sang biktima kay the only victim nga makatag man sang clarification sa mga katabo sa iya, so amo na karon sir ang ginahulat naton. Yes sir, oo. And hopefully Major Heber sir, hopefully basi buwas istorya na kamo sa biktima para nga makuha mo naton ang latest development buwas aga, hopefully mayara na. Yes, amon ina nga tiga tingwaan sir. Amon ina so ipagabalikon man gani subong. Kung pwede na to siya ma-istorya. Oo, kaya ang inyong ginalaga sa mga sir, ang time frame bala sa iyang testimonya para nga bisan paano maka-establish baka mo sang real score kag of course motibo nga sa diin dira ka mo makasugod investigar sa kaso ini sir. So yes sir, the only person nga makahatag ting solution is that siya man mismo kay siyang nakabalo tong tanan kung kilala ya tong mga suspect.
kasi makahatag sa further information pagid para aton man siya nga makater pag matagan sa hustisya. Okay. So dalang ko na hasta sir, hopefully boss may mga development kita nga mahatag sa publiko with regards sa kaso na tabo sa kay Mark Anthony Cobos sa Major Reversal. So yes sir, madam, salamat. Salamat sir, ka-good luck sa imo. Action John. Police Major Charles Sever. Sir, thank you, Git. May gabi. Oo. Do ang tingog ni Major River do kapoy no? Do lapyo wala? Pila naka ako sa tutukan nila. Abi pa imna na bisang kwan evergreen herbal capsule be ka di kani may TC bla. Sir, thank you kita. Jan? Ano ka na dunlan? Na ko maging itimbre lang ko sa iya. Okay. Nga Good. ining si Cubos. Based sige. sa information naton of sunod nga linte Police Captain Leo Estopa sa station number 2. Okay, yan ang station 4 no? Ang barangay 4 no? Yan ang barangay 4. Isa ka drug surrendery. Okay, drug surrendery naman. Oo, no. So ang tao, ang masalo sa pinsan na sa isang tao, it could possible drug related naman. Amo sila, no? Currently they're checking the records, no? Kahit karoon kami may kinakapalo, kapag kami sa ka-report, I don't know kung related magyapon sa gun ini or may mga ning insidente, siyempre natanong siya. So far more pa lang na ang pinaka-latest during investigation. Sige, Jan. Sa police station number 4, may kanan, sining isa ka shooting incident nga naguntag karoon nga gabi, action Erika. Mga ka-aksyon tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa rekta sa Batol ang taglibot sa Baco Redaction John Diaz na sa aksyon sa Baco Redaction Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Ay, Patrol! Salamat gid Action John Diaz reporting live dira sa police station number 3 number 4 nabatian bago lang gid si Police Major Charles Sever ang hepe sang station number 4 no. So hindi pa gid masyado gid clarix ang kabugusan motibo or ang kabugusan insidente natabo sa paglutang karon gid mga gabi sa kay Mark Anthony Cobos. Taga Purok Kamuti Kahoy, Barangay 4. Muna siya ang ginlutang subong nga gabi sakay sa siling Toyota Vios nga ang nagtiro mga suspect nagasakay sa isa ka Toyota Innova. Reportedly sa interview kay ni Action John sang timplano pa sa crime scene according sa security guard pula nga Innova. Amo to ang nakita nga daw something nga nagahulat di paglabay sang sining Toyota Vios ang ginasakyan ni Mark Anthony Cobos in paarakan sa lutang. Nakaangkon ni isang igo sa ulo, sa dughan at iban pa nga parte sa sining lawas. According sa kay Major Charles Sever na istorya pa initially nila kaina pero may advice ang doktor nga hindi kita na pag-istoryahon ko medyo hindi pa mayo ang sitwasyon ni Mark Anthony Cobos considering ati mga fatal ang igo yasini 12 ka basiyo sang hindi pa mahibaluan ang kalibre sa armas lutang either 45 9mm
hindi pa ma-establish gid ni Major Charles River, no? Ang 12 ka basiho na na-recover sa crime scene. Butsin ngon tigin rat-rat gid ang sarakyan niya. Kag it could be possible na hindi lang isa naghimo sang krimen o sa dili kati kadamo sang basiho nga na-recover. Ang ginasarigan ni Major Heber na makakuha sila sang real score as to sa motive kag identity kung kilala gid man amo ang ining mismo biktima sang paglutang karon nga gabi. Hopefully buwas or sa ending sa interview na to kay Major Heber nagambal siya nga balikan nila ining kagabi ang biktima sa ospital kay basi pa man lang gid nga may makuha sila nga dugang information which is nga makahatag sang lead sang ila sini nga investigation. Reading between the last statement ni Major Heber doon nagasalig man siya sa statement sang biktima mo nga basi pa lang may makuha silang information na makahatag man sang klaro pag kung din sila ay masugod investigar kung makakuha na sila sang statement sang biktima na ara sa isa ka pribado nga ospital. And later part sa report ni Action John nagsiling na nakahatag information sa iya ang hepe sa station number 2 nga si Police Captain Leo Estupa nga ang barangay 4 iya area madara nagapuli ining si Mark Anthony Cubos based sa record sang station number 2 drug surrendery ining si Mark Anthony Cubos. Si Matic na ya Sel El Rey nang masulod sa pinsar sang tawo base kon drug-related incident naman ini ang paglutang sa kay Mark Anthony Cobos. Puro ina itugyanta sa aton sini nga mga kapulisan sa pag-usisa sa pagpanguna ni Police Major Charles Heber, ang hepe sang Police Station number 4. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang report na Aksyon John Diaz, ginadulong sa kalawan ginadulong man sa inyo sa kalawan sang DTX Sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. si Toto Milo Huyatid Amit ara na siya kapaurok-urok na siya sa aton sini nga pagpangalagad si Kagawad Lodi Peter Maymay Noble
nakatutok na sa aton sininga palatuntunan. Si Carlo Jan Baro, araman si Ariel Burlas, nakatutok man sa aton sininga pagpangalagad. Si Junjun Estives, ara sa Binondo, Manila, o galantaw man sa aton sininga Facebook Live. Rowena Jopines Baquiano, ang amon kumari ni paring Peter, ga monitor gid siya galio. Jocelyn Liboon Dispoho, Alma Lopez da may gabi. Manan na nga pag paurok-urok. Sige, i-check na mga report na gikan sa ato sininga mga correspondent. Alang-alang signal ni Aksyon Roger Gutip kami mga importante sa nga Chili Coton sa ilas sinisimbahan. Unang tang report live gikan sa Northern Negros. Yari ang report ni Aksyon Stephen Prisquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Aksyon Stephen, may gabi, please screen. Yes, Action Eric, sa karon ang diri sa San Carlos nga nag-uso naman no ang ining kinawatay isang helmet since nga sa pagwa sa sining ordinansa ni Mayor Negostilo nangin stricto ang pag-implementar sa paggamit sang helmet. Ilabi na kung may angkas ka sa imong motorsiklo kag bisan pa man sa karon kinahanglan gid nga magamit ang tanan gid no, even nga ikaw lang isa o single nga motorsiklo ang ginasakyan no, ikaw lang isa maggamit gid sang helmet. So mo ini karon nga since nagbakal naman ang mga helmet, so dili naman no nga nagwa man ining mga kawatan ilabi na sa kon malipatan mo lamang ang ining imo helmet kasi motorsiklo kag mabilin dasig dayon no nga may mga wat gid ining mga helmet. So nasampulan sa aton mga kapulisan since nagdamo ang reklamo sa mga helmet tungod may ara man mga helmet actionary nga kun naton mabalaan nga mga malalo no, mahal ang presyo kag may ara man mga barato. Apang sa gihapon ini mga kawatan wala gid siyang pili no sa pagkuha sa sining mga helmet. So gani nga nasampulan gid sa atong kapulisan nga may mga nadakpan gid ang atong mga individual nga nagpangawat sa sining mga helmet kag na-recover man no, kay may ara nga na-recover gid gintudlo man sa mga tao nga ini mga suspetsado naton kag nabawi sa mga tag-iya man ang helmet. So that's why nga ginapahayag man ni sa aton ni Happy naton na Police Major Mark Angilong ko ang OIC sa San Carlos PNP nga sa mga katawhan nga kinahanglan sa inyo paggamit sa helmet inyo gid pagbitbiton no kung kamo magparking hindi gid pagibilin sa inyo nga mga motorsiklo. So kay tungod sa sining damo sa mga individual nga hindi gid maayo no ang ilang mga tuyo. So mo na karon nga so Eric nga ini gid bantayan gid sa aton kapulisan kag ang tanan nga mga magreklamo dayon nga may ragis ang aksyon nga mahimo ang aton kapulisan diri sa siyudad sa San Carlos. So mula magina sa narig ang aton nga balita diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Prisquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol. Salamat gid Aksyon Stephen Prisquito. Ang report ni Aksyon na Stephen Prisquito live report sa siyudad sang San Carlos. Ginadulo naman sa kalawan sang Tamang serbisyo. Aksyon. Aksyon. Radyo. may gabi na sa mga taga PhilPower Group. Sa ilang presidente kag CEO si Ben Bermio Jr., ang Vice President si Anthony Guevara. Sa branch manager kag sales force kag sa admin staff kuno. Ang panamyamalin kay Pabs Benedicto, Sales Engineer. Ayos.
Kay Maninoy, kagay Maninay, Chari Salvacion, dira sa La Carlota, kapaurok-urok na. Kay kumpare ko Stephen Oy, kay kumare ko Angel Oy, kay Ihado Koichi, kay Toto Samuel Oy, Mr. and Mrs. Lori Oy and family, dira sa Takuling, kapaurok-urok ito. Kapamati pa ng pamilya Hunsay, dira sa Barangay 27, ang panamyaw halin sa classmate ko kay Georgine Hunsay and family nga nagapaurok-urok dira sa Barangay 27. Ay, puerti. Salamat gid sa inyo dira nga pagpaurok-urok. Si Jo Marie Calizo Gomez, Anthony Jones Tabulong Havilo, kag kay Milo Huyatid Amit, para sila gapaurok-urok wa. Pamati sa Action Night Patrol Program. Salamat gid. Alin sa report ni Aksyon na Stephen Presquito, si Percival may balos bang nga report? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon, Percival Villamor. Line number 1 sa report. Price, may gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon Eric, nagsubong na sa aton nga mga suki nga tagpalamati ang Barangay 2 sa La Carlota sa pagpamuno ni Barangay Kapitan Jervy Advincula upod ini ang iski-chairman nga si ang ilang iski-chairman nagkandak sa isa ka paglimpyo ukon sa kabahin ini sa clean and green sa bilog iya yang nasakpan sa Barangay 2 sa La Carlota, no, sa poblasyon mismo. So ang mga official sa Barangay 2 nagbululig sa pagpaninlo sa palibot sa amo nga barangay sa bilogid nga mga nasakupan sini sa mga sityo sa amo nga barangay. So ang mga pagpaninlo, mga kanal ginapaninloan nila tungod sini sa nagaabot nga mga tingulan kag malikawan ang pagdamo naman sa lamok aksyon na Eric. Kag dire umpisahan sang aton barangay official upod ang mga sanggunian kabataan kag natapos nila ini sa bilog nga adlaw ang pagpanglimpyo sa among area sa Barangay 2 La Carlota City. Liso kita aksyon Eric dire sa may La Carlota Police Station. Ang La Carlota Police Station nagkandak man sa pagpananom sa mga kawayan nga bang seedlings ini dito sa Barangay Nagasi sa perimeter mismo sa pangpang sang suba aguto nga malikawan ini ang ginatawag nga pag landslide sa duta action Eric. So dire umpisahan sang aton kapulisan sa pagpananom sa mga puno sa seedlings sa kawayan aguto nga maprotektahan ang dunang manggad action Eric. Dire bululigan sang aton mga kapulisan ang pagpananom sang kawayan sa kilid sang suba aguto nga prevent ini kung oras nga magdako gidman ang tubig kung in kaso nga magbunok ang malawig nga ulan. So ginakalipay man sa barangay official nga ang aton kapulisan nag-effort kag naghatag sang ilang puwersa sa pagpananom sang amo nga mga puno sang mga kawayan. Amo ini ang aton nga information report gikan diri sa aton area of responsibility bahin diri sa syudad sa La Carlota. Mayong gabilang sa kay Kapitan Chad Perian kag Honorable Kagawad Jofred Sabanta. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Dagang salamat gid Aksyon na Percival Villamor. Ang balita ng Aksyon Percival Villamor ginadalo sa Kalaman sa Santon Plus Coffee Mix. Kita
Nasa tamang serbisyo, Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Malipatan ko pa ho. 98 días na lang ha. Ang nabilin, Pasko na. Sa mga ihada kag ihado ni Sir El Rey, prepara na kamo ha. Kay 98 días na lang ang nabilin. Magahumlad na ang palad ni ihada kag ni ihado tuon kay Maninoy Sir El Rey Cotilios. 105 días ba ang nabilin? Goodbye sa 2020. Red Fox, mayang gabi, Ricky Robles, mayang gabi Mandira. Paurok-urokin sila ho. Ay, puerti. Mayang gabi, Kidira. No? Sa Kaiberian at Sibar Gomeri, check attendance lang, paurok-urokin siya ho. Pamati sila ni Janice Dihan kag ni Noel Pilayo. Mr. and Mrs. Fred Ninya and family, mayang gabigid. Again, importante lang gid. Ay, mayang gabi dira gali kay Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa. Ha? So, kinisang aksyon na Night Patrol program, no? Pero hindi gini ka pamati si Madam Judith, no? Ginapaksyonan na talang nga mahimata kakilala kaparintihan abyan ni Aldrin Cabiles nga ginapaybalo kamo nga ini siya napatay. Ang lubong niya hiwaton sa September 21, Lunes nga adlaw, las 9 sang aga sa Granada Public Cemetery. Ang nagapaksyon ang yasini nga utod, my good friend, condolences Armando Cabiles and family. Ayos. May gabi kay Andy White da. Kay Sheila Lim Hikana ga paurok-urok man sa aksyon Night Patrol program. Daghang salamat gid sa inyo dira nga pagpamati diri sa inyo palatuntunan. Magabalik ang inyo sining palatuntunan Action Night Patrol. When we come back, balik man nga report ni Aksyon John Diaz. Kay ito kayo Eric Moico, mayang gabi gida. Why kita da to kayo Eric Moico? Why kita da? Balik kita pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo.
Di alam mo ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa paghudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Patayon aksyon radyo Bakolod sa luto sa imo Patayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Patayon aksyon radyo Sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong tag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Balik din sa ato siling pagpalagad Action Night Patrol program. Balikan ta si Aksyon na John Diaz sa final report sa ato siling Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon! Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon dyan sa Balika Report. Please come back. Sa naging kumpirmar ni Police Regional Office 6 spokesperson Lieutenant Colonel Joe M. Malong na may 118 ka mga kapulisan ginpatungan sang penalidad ini sila ang mga nagapangutubang bala ang kaso administratibo bangod sa naklain-lain nga mga pagirasyon. Pagpayag rin ni Malong Araabi 160 ka mga kapulisan nga may ginapatubang nga kaso administratibo naging pasaka sumugod sa tumbulan sang Enero tupto Setyembre 16 ni mga 2020. According to kay Malong sa 118 sa mga ginpatungan diri sang kaso asang penalidad aksyon ereka may yari diri sang 29 ka mga kapulisan na ginkakas sa serbisyo. Potron dismiss from service ini sila. According kay Malong, pwede pa rin sila ka-appeal. Kaya according diri sa iya, ginapay dalom ni sila sa due process and parts in action ereka kung mahimo pa man ang kagati balito ang appeal abi di na sila ka-appeal action ereka. Pero mayari na diri tatlo ka mga pulis nga gin-demote butsiringon pagdubo ang ilang ranggo action ereka. May 75 ka mga kapulisan nga suspendido. May duha ka wala ginatagan sang sweldo. May sam ka ginpanumduman o kung ginreprimand sang sala nila nga ginbuhat action ereka. Mayari naman diri sang 42 ka mga naabsuelto. Kung wala bala kuno sang proof of merit ang kaso nga ginpasaka batok sa ila ason kun nga na ginabsuelto sila sa panumbungon nga ila nga gipasaka batok sa ila. Siling 160 ka mga persona lodri ang mga commissioned officer siling rin sa lieutenant pasaka 152 dari ang non-commissioned officer ang mga chief master sergeant panubo aksyon na Eric no. Baldri ni Malong kung dismissal order automatically dismiss gini siya no, sa serbisyo aksyon na Erika. Dili nga gabi may isa ka gwardiya ang mall diri sa sudad sang Bacolod
ang ginaugawan sang armas sang isa ka lalaki aksyonere ka. Report is do ginana pala sa kuno nga bunon kung ginbuno abi nang kay ti nakalikaw posible aksyonere ti nagpalagyo ining nagpangagaw kung nagpangawat sang armas. Tigayon nga follow-up operation sa mga kapulisan ang ginpatigayon nadakpan gid ining suspetsado. Karon sa isa ka custodial facility, tayo na detalye sila maka-aksyon na buwas. Diman sa Black News and Public Affairs Program sa Aksyon Radyo, Bacolod. Hindi nga lugar? Outside, Bacolod? Barangay Singkang Airport. Barangay? Singkang Airport Aksyon Nadakpan ang suspect? Nadakpan sa gasolinahan kay gintudlo sang kabataan nga nakakita sa insidente nga nagluntad. Tingnan kami ginagaranda, di ginanduwa ka back-up sa police station number 8. Duwa ka patrol nila, perting lambiyaw nila, pati likod sang Quezon City na bla. Sa Quezon City na nagluntad aksyonerek, guarda sa Quezon, matugin kawatan o kung ginagawan karmas. Mawilang kayo ngagaw nila dakpan, sa bulig, pumuluyo sa lugar. Ang alan, wala pa kita nagakuha sang update. Pero nakuha, ang armas nakuha na yung ginagawat. Sila nagkuha aksyonerek na recover. Na-recover po nakawat. Sige, may kabatsak ang kwanaw? Buto nung natabok, medyo linong-linong sa likod na Pedra, sang Gaisano. Oo. Iligwan na damong, tapos may pasangangin. Si Blanco na piyong-piyongan manaw. Nga, siguro. Kagtikil. Kagaho niyaw? Pila nga gabi magulunggit. Pugnaw bimong. Tuyo na ikikita pugnaw da, ano? Di nga security ka na-assign? Sa Gaisano. Dili sa may City. Sa Singkang. Dali ka. Tingnan, waitan man sa lakyan, di pa nagahod. Siguro, may lang kay alert kag may nakakita nga mga kabataan kabulig kang natudlo nila sa direct. No? Kita na ito ko na sa may station number 8. Ano nga armas di kwan? Pistol? Wala pa na-identify. Okay. Sige. Wala pa na-identify kay nadikto man sa kung mga kapulisan ng Sonerec, no? Oo. Ano na, ang update, initial information dito sa area iniiman nga gabi. Nagkagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. So nasa ba na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night ka. Salamat dyan, Holos 200 nga inog pawash ba nga. Jericho panis na may gabi paurok-urok pa sa Aksyon Night Patrol program. Sige, kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sila nga banon Aksyon Night Patrol program, Biyernes edisyon magkatakopi ni Temporaryo. Balik ini buwas Sabado night. Nas 9:30, top the baras, yes. Basta ka ni Biyernes, isa na kita ka oras na kung Biyernes. Ato siya rin nga mapatrola yun at report sa aksyon nga parang kakrawayo sa Aksyon Stephen Presquito, Percival Villamor. Of course, Aksyon John Diaz, Aksyon Papang Nixon tao, mga ito piloto sa Patrol 2 sa Crossville Patrol. News Center, Aksyon ang Defensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer, Elmar Madera, Backup, Security Guard, Tunog Banwa, back-to-back ay Security Guard Campaner, with IT Expert Sir El Rey Dutilos. Kay Alexandra ako, panda may gabi kag Sunny Boy Protical Magno. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok sila sa Bago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Peñalan, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sakala sa mga Station Manager Action Rona Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyo lagad ang Kurman Action Night Patrol Program Lunes top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagkasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw yung makalipata, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Good night, bye-bye, good night. TTX 500. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,